Action Radio Philippines Standard Time alas 4:38 sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga suki katag paramati sa tabok sa kadagatan Isla Sang Panay, ang probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Clan, Antique, part sa Palawan, part sa Masbate. Sa kuto malabutan sa ato sini broadcast liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tuntunan Action Report afternoon edition. Biyernes nga presentation, pat ini ang numero sa kalendaryo. Petsa 2 na kita, bulan na sang Disyembre. 23 diyas na lang ang nabilin. Kag magaabot na ang adlaw sang Paskwa. Mga maninay kag mga maninoy, preparar para ganar. Ihada kag ihado, preparar na. Kay imo na ni Chimpo. Sirado 30 dias sa nabilin. Magabulag na sa ato ng tuig 2022. Welcome ta ang tuig 2023. Action Report afternoon edition, Biyernes nga presentation. Sa kinanda liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog na mga puwesa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihilabas na tipon nga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal was. Una na ninyo din mabatian sa pagpangalagab diri sa inyo palatuntunan. Obda makita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A. Kag sa transmitter sa Tarok, Bago City. Manging katimbang man sini nga hapon. Sa ato sini nga pagpangalagad ng ato sini patrol, liwat naman nga magalambiyong sa pinakabahin sa probinsya Tacbanua sa Bacolod. Bantayan naman naton kag himulsuhan. Amat-amat nga pag takop sang kasesidmon. White naman ginapangayo ay nano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Zel Minardo nga magaresponder. Back to back sa ato nga piloto aksyon Ninyo Bogina. Ato nga mga partner diri sa technical side, diri sa Studio A, broadcast engineer Delmar Madera, back up diri sa ato nga IT expert Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa ni broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan sa iyo, regular ang kurman sa siringa palatuntunan na aksyon, Jan Diaz. Basta gani, Biyernes kag Sabado, Action Report afternoon edition. Kita diri temporaryo, nagapungko sa iya trono. Ako naman si Action Eric Magbanwa, op diri nyo ko sa labilin isa ka oras, 19 minutos, nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Ano ang mga balita kabantayan nyo dugay-dugay? Report gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters. Domingo gali, by the way, may ara nga Christmas light switch on ceremony sa Bacolod City Public Plaza. Ginagda ang mga barangay sa bilog nga Metro Bacolod. 61 ka barangay sa Bacolod ginagda sa pagsaksi kapag tambong sang switch on ceremony sa Christmas light sa Bacolod City Public Plaza. Wow! Bisan di ka lang sa mga banwa kag syudad. Pakitaan mo ang mga banwa. Ang ila plaza nagapamulaklak sang Christmas light. Even ang ila sini nga mga city kag municipal hall nagapamulaklak sang Christmas light. Ay, puwerti. Sigurado kuya ang La Carlota City may ara sila perming nga switch on ceremony sa ila sini nga Christmas Festival of Lights. Baw, sigurado kuya gabanaag ang City Hall sang La Carlota City. Kaya may ara sila nga switch on of Christmas Light Festival. Namigid man ko ng imong nga banwa kag syudad na puno pala sang Christmas light. Bisan paano do pilopigado ang aton nga mga kauturante. Bisan paano gakwan sila.
enjoy sila ti iban nagakadto sa mga plaza eh. Iban tapos bago panyapon. Ay nga lagaw-lagaw sa plaza. May mga aktibidades man nga naka-line up. O pulis sa iban nga banwa kag syudad may ara man. Sa La Carlota kada adlaw, kada gabi may mga aktibidades gidya para sa kabataan. Sigurado ko ang Valladolid puno man na ang Christmas lights. Siguro talang Christmas lights yang durable Hindi yang basi bala dugay-dugay ma-over heat kang masunog ba. Pura palayo lang. Kinanglan kalidad nga Christmas light ang ibutang taya sa aton nga mga munisipyo kag sa aton nga mga public plaza. Subong nagaamat-amat naman na baton sang mga bonuses ang aton nga mga empleyado nga nagaobra sa gobyerno. O puli ang mga private companies naton may ara man sila nga ihatag nga 13th month sa ilang nga mga empleyado. Ambot na matabo sa hindi makasarang nga mga private company nga aling kati ara niya sa layi kakitanglan ang imong empleyado tagaan mo gid 13th month pay. Kaya mo na ya ang mando sa kasuguan. Mo man lang na makapangga ang mga empleyado sa tion sang Christmas kag Disyembre, di ba? Oh. Kinanglan nga makabawi-bawi gid ang aton nga mga pumuluyo. Sabi na gid ang mga trabahante ta. Kaya mo silang timbang sa mga negosyante ta bala. Dapat ay nyo nga mga trabahante palanggaon nyo. Kaya mo na nagabuhi sa negosyo nyo. Kung pabayaan nyo na karon, kag pabayaan bangga mo, tanang sa negosyo mo, kundi pordoy. Bisan gamay lang guro, importante da, may 13th month. O pwede mo man nagari, maayo sila, ati daw pigado, ginsubong. Ang 13th month nyo, tuka, o talang abi, ang dason sina, ihatag ta naman sa inyo, be. O, istorya naman lang kulang na mong. Kasi nga, be, nga, waigid, ti subo mo na. Bisan gamay lang ko may ara. Importante, malipay man ang mga pumuluyo, ta. Di ba? Nagit ang mga ara sa private company. Sa gobyerno iti sure win na ya, sure ball na ya, bato non gina nila ya. Kasi may mga Christmas bonus pa. Wala boss ang 13th month. Oh. Sa gobyerno. Kung namintaha kung gobra ka sa gobyerno, kaya tanan niyang kabinipisyo, di mo gidya mabaton. Ang bultada sa kundi maayo man nga serbisyo sa tao. Maka mo mahuya bla nga tao ya mong gusuldo sa inyo mo. Importante da nga para ka mo magserbisyo sa gusto. Kaya kalain mo na yang ang benepisyo para sa inyo do halos na baton nyo na. Tapos ang serbisyo nyo pigaw kundi wala nada. Langlan nga kung nabato nyo ang inyong benepisyo, ay importante da maayo ang serbisyo. Kay everybody happy. Okay. Diba? Ano na importante da? Nano mga bulo balita kabantayan dito dugay report sa ato sa ring mga patrol unit reporters. Balita gikan sa New Government Center. Dalon ni aksyon na Art Tayhupon. Outstanding nga mga barangay tanod kag lupong tagapamayapa sa Bacolod ginhatagan sang award. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dalon ni aksyon Eden Aboso. Lalaki nga may pilas tuga sa pagpanglabo nasapwan patay dito sa syudad sang Himamaylan. Baloon tadi karon kung ano ang ginahalinan
kung ano ang cause of death sini. I mean, ano bitang pinakadalo mga motibo diri nga ang ginlabo ini ang biktima hasta nga mapatay. Sa balita nasyonal, committee report angon sa investigasyon sa isyo sang ginbakal nga laptop sa DepEd. May baluan antis Christmas break. Gobyerno naglunsar sang e-travel platforms para sa biyahero kag returning residents sa Pilipinas. Otoridad naobserbahan ang concerted effort sang grupo sa likod sang missing sa Bungeros. Sa piya kabahin Bucor, 8 kabangkay ipaidalom sa autopsy sa masunod nga simana. Amo ni ang mga duro-durag ko nga mga balita sa nasyonal. By the way, gali panawagan sa mga utod naton sa barangay damo pagigyapon masura no nga wala iban ma-pick up sang kwan sang IPM. Wow. So, ay nagid mayo ang serbisyo sang IPM tahaw. Damo pagyapon mga basura nga wala ma-kolekta. Ay puwerte. Kabudlay man no. Hindi makuligtag basura kay nagabaho lang nagabaho, nagabukid, nagabukid-bukid. Itag pila pa kadlaw ka makuha, ito kalambot sinimana, may gani binulan man mo. Puertigi dyan. Ay panugyan man ang aton sini nga mga health expert. Hindi lagi papatama kaon damo ha. Kaya ti subong amat-amat na himugasa ang Christmas party. Oh, ang kaon ko no, medyo ingat-ingat lang gamay para layo sa high blood. Oh. Tapos hindi man malikawan ko isati sa mga ulo okasyon nga Christmas party, alumni, family reunion, hindi kina malikawan, hindi kina kompleto kung wala inog. Boti palihog lang. Ang panawagan sa atong mga otoridad, ako may mga party ka mga tambungan, mag-inom okay lang, pero magdala sa lakyan, hindi gid okay. But silingon, kung nakainom ka, hindi ka gid yan magdala sa lakyan, baw, maluoy ka. Maluoy kas lawas mo. Kasi Christmas ka celebration, dra mo yung mga mamaskwa sa sulod ospital. Gani kalinupok ng mga puitis kag kamara sa pagsaulog kag pagbulag sa bagong tuig. Ara ka pa sa ospital, ba uli kawan tagin na. Kaya napiaran ko, kundiin pa nga ingapos kita sa tuig, ay kadamo pa sa mga aksidente. Ang mga insidente, mga makasilig ni. Oo, nagapanghawid pa bla. Kaya mo na nga halong-halong kita mga kaaksyon. Hindi kita magdala sa lakad kung pwede lang kung nakainom. Kaya ang kalabanan sa aksidente, aregid permi sa inom. Ang human error daw laka na iya sa lato-lato kamais. Pero ang kalabanan sang cause sang aksidente, laban gid dyan nakadrink, nakainom sa makahulubog nga ilimnon. Nag-ari man ko kakatabo kung isa sa mga nagadala sang motor daw. Ang motor way kipagdaog ya. Gamay lang ang katipyada, babaliskad kagina. Kung hindi hospital, 6 feet below the ground ang ibog dyan sentensya. Muna siling sa katon nga mga otoridad, palihog lang, kung nakainom ka mo, ayaw na magdala sa lakyan para nga mapaiway ta ang aksidente nga matabo. Abi nagid ko ang dala mo, mga pamilya mo bla, layo ang mga lugar ng katuan nyo, baw, halong gid ka mo sa pagpauli nyo. Kakaksidente gani ang nagahalong, how much more kung ikaw nagahalong, wala gahalong.
Kita mo, ambulansya to sa area sang bago. Ma-responder lang sa aksidente kay may vehicular accident. Ay, adyos. Aksidente man siya sa ginasundan niya nga tracking, binungguan niya man. Ay, nano. Tantes ka silang mariskyo, sila naman ang ginriskyo. Ano gani nga basta nagadalata sa lakyan, halong gid kita nga hindi ba aksidente. Importante lang kapag abot mo sa balay mo, safe and sound ka. Labi na gid ko nagamotor ka. Yung motor dual lang ruida. Gamala na nga tipyada sang imotiil. Malang-alang ka baliskad ka gidya. So amo na nga dapat aton nga mga kapulisan nagapangabay gid sa publiko nga halong gid kita magdala sa aton salakyan. Kay kabudlay ko nakainom. Labi na ako nagahigapit na kita sa ginatawag nga Christmas kag New Year. Yung mga kulo Christmas party na ya, why niya problema? Kaya unay niya ang inom. Kaya naman nga si mo na mo. Wala mo nagdala ka sa lakyan, mainom ka. Wala mo nagdala mo pamilya mo, mainom ka. Ay, puwerte. Sige, pagbalik na ton, observation report sa ato si Patrol, ibaloon ta ko din ang destinasyon ni Axon Zel Minardo pagkatapos lang sa ato reportante nga pahibalo. Champion Superpower with Extend. Action Radio #1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansikag batas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nari ining station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakapit sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilma Antopina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Keding. Tapos ingat, ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntad nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. The small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province
until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship wala man problema between sa mga empleyado dire. Pag-gather sang informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver to entertain sang mga listening public, mga listeners kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man eh. In the national arena, Aksyon Radyo Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radyo Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawal Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radyo Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie De La Fuente. Aksyon Radyo Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Aksyon Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang Pabalik diri sa balagad Aksyon Radio Philippine Standard Time impunto pangot las 5. Sila isang oras tano. This time i-check tayo ng aton unang report sa ato sila nga patrol ibaloon tang sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa liwat balik kapag balagad ni Aksyon Zell Minardo sa padayon niya sila nga paglibot-libot itong Biyernes kaya mo na ninong puli sa mga simanal nga nagatrabaho diri sa Bacolod. Iban, wala naman kapuli ko na Lunes. Hasta Webes, pag Biyernes, tamo na pagpuli nila sa mga simanal tayo nga mga utod nga obra diri sa syudad sang Bacolod. Kaya sa gahomta ang traffic siguro ari sa area going sur. Padulong sa sur nga mga salakyan. Amo na guro ang magutok-gutok padalan sa southern part sa Negros alin sa city proper dis Bacolod. Ari na sa Aksyon Zell Minardo, observation report sa patrol. Zell, mayang hapon. Alaric, good afternoon. Yes, good afternoon. Mayang hapon. Where are you? Ano sa may plaza kay ginanan ako ng mga tao. Ano ka sa plaza naman? Oo. Nakita ko Aksyon kami ginahimo sila nga mga white Christmas tree ni Aksyon ko. No kagati may ari diri karon dugay makatonta ni kano ang team nila subong Aksyon nasa lights on nila. Kagati may ginapasa diri sa may entrance sa atubang sinisang nga police station 1. Na Aksyon ko may gina-wielding ini sila no may ginapasa sila nga ay tawag mga daw arko-arko Aksyon Ara sa live feed ta? Karigin sa may atubang sa police station 1 yun, sa may liga ng mga barangay, sa Aksyon magtabok halin, nabi sa may Comelec. Hindi ko kita. Na entrance. Why ka da live? Kara naka-live ko. Ara naka-live na? Oo. Day, kaliwat, kino na dula ang video. I-establish kaliwat Aksyon. Pero tiyan mo na, ang sitwasyon ng Aksyon, na kung makita nato, may ginapasa dahil sila dire no nga arko sa may tabok sunino sa may entrance gate sa tubang sa Comelec kag Bacolod City Police Station 1. No, nakitaan ko dire subo 1, 2, 3, 4, 5 sini ka arko nga nagasundan na Aksyon. Okay. Sa akong yung pag-ano sa Aksyon, masibutangan Manila sa nga Christmas lights. So kay dire sa may mga puno, sino may nakita ko nga mga regalo man so ang ato niya signal basta maggalong-galong na ni gani dahil hindi namin. Oo. Ang
internet bala, hindi gid sa kano. Ang mga regalo ning ang bako naka-box sa may mga snowman man sini Action Eric. Nagara sa puno sini sang kahoy kasi wala pag gid nila natapos sa mo na ginahingagaw Manila subong panahon kay nagatulot-talithin naman, no? So sila na nandan kadlaw isa na lang kay tibuan Sabado na ni Domingo na sila lights on sini Action Eric, no? So subong ginabaka-bakahan din nila pang pasad sinisang mga lights kag kasubong man sa iban pa nga kinanglan gid itakod diri sa may Bacolod City Public Plaza sa Aran Action Eric ang aton sini nga video ay nagatuba pa ni sa Sel? Ang mga kahoy na bla may mga sponsor na kada isa. Action Eric. Ang mga kahoy bla may Christmas light na may mga sponsor na, I mean may mga barangay na nga tag-iya. Amo ni ato ni pamangkot na Action Eric, no, kay susubong wala kita idea diri try tani kay wala subong may nakabot ang Action Eric mo wala sang may aran na bay ligad nga may mga nga sponsored ba yo kun may mga sticker kon cardboard sini mga barangay na nga ma-adapt sang kuan ma-adapt kahoy kag mo mabutang Christmas lights. Oo, wala Action Eric wala pa may nakabutang kung kay sino ni sponsored by, no? Pero may ari diri mga designers sinisubong sa nga nahambak ko kaginaman Action Eric ang white mga Christmas tree diri si Sir Sir mayong hapon. Ano ka ni pangalan to, sir? Si Rodney. Ano nga barangay ka mo, sir? Iya kami nag-design kami para sa Abang Lingkod Party List. Abang Lingkod Party List, Selection Eric. Sir, ang theme dito bong sang kabalo ka mo sa light on Ang basta ginhabang sa amon nga kinahanglan ng White Christmas o ng motif. So kinahanglan ang tanan nga light dapat white gid ang color. Fine, no? Subong Action Eric, may makakundadri ng mga beren-beren. Nagobra kami apat ka white nga Christmas tree. Then we have Bilen. Pagkatapos mga teardrops kami sa babaw nga made of LED light. Yes, ito subong Action Eric. No, mo pa lang, sir? May ara naman iban. Oo, may ara naman iban. Like ang Mercy, mula ng ila. Tapos wala ko idea sang iban. Pero usually, ang ginobra nila, lights lang gidya. Wala sila nagobra bilhin. Kasi dali Action Eric, nakita mo na nila nung sa may Abang Lingkod sini. Ang may bilhin dari subong. Nga nakaplastar. Amo ni ang ilang asulta-sulta dari subong. Gobra kami ni Pahat. Oo, ni Pahat. Sagati, sir, nang butangan yung manadis ang inyong name nga Abang. Oo, may ara kami name, pero wala pa naman natakot. Yes. So, Action Eric? Oo, isa diri sa sponsor, amoy ni ang Abang Lingkod pa lang, nung na-interview natin, ano yung galing diwasalan, sir? Si Raddy Lagarto. Designer, sinisend. Oo. Sir Raddy Lagarto. Sir, thank you again. Oo, kagad si Action Eric, nasubong ng mga tawag, ang iban pa dere, no, wala pa naka-flash target, kaya ang mga puno ni, nga may mga light, may mga numbering man yung Action Eric mo. May number man. Why ka pabangkot kung maway na sang puno nga may mga barangay nga sponsor? Ang istorya ko diri Action Eric kagilaw wala idea ining mga tao nga nag-obra. Kaya nag-construct ng sila Action Eric ang pag-intindi kung na sir doging cluster na da mga puno sang kahoy sa mga barangay mo. Oo, so bombi Action Eric na makita ta number pa lang gid ni sang puno, no? Ano lang gid alone number na gid 21, 22 amo na pero wala pa nakabutang sa isang mga barangay o kung ano nga sponsor sila Action Eric sa buong hapon. Kaya para sa amon to sa panukoy nga amon lang nga upod bla. Amon nga partner do mga Montrevista bala mo. Oo, basta karon sa gabi pang takdan na nila or buwas pa. So kahit isubong ang ginahingagaw na gid ni Action Eric nga atakon nila ang mga lights kaya kadamo kasi ang lights nga inugtakod sini nga sang syudad de Action Eric kaya sa may gatubin kanya to gindugangan naman nila sa subong man ang mga puno ni nga kagabi dala kalaka parang tubay doon sa may tubang gini sang Bacolod doon sini nga ngalan Action Eric kagabi la kalang tubong daw matabat na damo no diri sa may atubang gid sang dalan Araneta kag Rizal Action Eric no so buong hapon makitaan pa dire sa may Bacolod City Public Plaza may mga naga-skateboard na deck kinigampa na di Action Eric sa skateboarding sa niyo kabalo ka mag-skateboarding hindi? Eric? Kabalo ka mag-skateboarding? Mag-skateboard? Hindi kasi papahikson pa rin ginahawat-hawat na di sa magtanaw kay
Si Papang Espiritu na da, bro. Gani nagkarabal, dahil skateboard yung Kita mo subong baldas, ha? Baldas sa skateboard. Baldabid. Papayo na si Papa nga timing na nasa skateboard sa liwat. Oo. Mga kabataan na nag-pro-practice na da? Sarek. Mga kabataan. So, mga kabataan, subong nga hapon, no kagati, kung kisa mo nag-edok ka, delikado mo na sinerek, no kay kung hindi ka ni sanay, kung mag-uka pa lang practice na band, hindi sa tumpila ka sinerek. Kagati may mga obstacle ini sila, na mani kanabanan, to subong makita kagtida mo, hindi nag-apart subong mga salakyan, sinigagti may mga benches na di sinerek, Okay. na na di, sa may atubang sang bet mo ben, no, kaya rin na din yung benches, kaya ti madamo-damo, man ang in-invite sini, no, sa lights on, bila ka barangay actionary, no, 61. Correct. No, 61 na barangay, ang Tapos ang barangay, naging cluster na daw sa isa ka grupo, bla, 5 ka barangay mo, nga mo na bla? na mas-sponsor na rin sa mga lights. Oo. Oo. Subong generic, ato may isa ko nakitaan, talapitan ko to bedo, may nakatapik na, sa party amo pa nang ginakita ko ang isa ka ato may isa pagid ano siya generic na tarpaulin sa sponsor ni guro siyang light aton si Caron kan iyan ka Bacolod City Water District ya kabasiwa ya kabasiwa nga sponsor aron sa may atubang gyud sinisang dyan ibig block generic ko sa may Quadra Street Hindi na butangan Quadra Street sa may Quadrang bangga sini nga may entrance di sa may tubang gitsang Bacolod City Pension House na sila like away ni ang iya kabasiwa makakita natin yes ari siya iya kabasiwa sini nga Action Cell yang action na rin hold the line please ha balikan ta kada dugang nimo nga mga pag-obserba dira sa nagapadayon nga pagpanakot Christmas light da balikan ta kada dugay ma-commercial ako kadali standby Action Cell balik kita dira sa imo dugay, mabalik kita pagkatapos lang sa sun importante nga mga pahibalo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay Pero Teka, kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamiton. Ti laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, brown na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ba? Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, paari ay pamati ka mo.
may gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kubos nga eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitipar kada. Ipukaw ko niya. Karon siya sa umuan kung mamanakit. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nogin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man po tatugan ko balala. Di siling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo. Tiyo mo. Ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio. Pabalik diri sa Tabalagat Action Report afternoon edition, Biyernes kay presentation. Balikan ta si Action Zel Minardo, nag-report sa Action Zel live sa plaza kay Porting ang pagingagaw lang sa mga Christmas light daw nga matapos-tapos sa antes pa na mga abot ang adlaw sang Domingo. Action Zel, lapis ka back? Actually, matakaginan sa nakambutan Oo. Sa hindi nakita ng mga sponsors sa mga kabasiwa, aron sa may atubang sa ngagon Unita Action Eric kag diri may isa ka eskwelahan nga sponsor sa nga Domingo Lacson National High School. Kompleto na may kuwan sa light na. Action Eric. May Christmas light na. Oo, ari na may ginadaan nila sa sang butangan pala yung sini light. Ari garo sila ni ma'am teachers ka mo sa yes. Ari gali Action Eric sila ni ma'am teachers sini sang Domingo Lacson National High School. Good afternoon, ma'am. Subong ano pala ni ang na-accomplish diri nga ma'am, nga mga lights so ang mga natakod niya na. So far natakod din namon sa iya ka Domingo Lacson nga area, though almost manugtapos na kami. Baliga finishing na lang kami, nag-finalize kung ano pa ang madugang namon kag additional lights para sa in preparation sa Sunday. Like sa others, may mga bilin mga kamuting ibutang. Ay wala na, bali ang kahoy na ginamon nga gin-designan, gin-assign sa amon nga school para nga i-design. Design na namon. White Christmas lights na rin ma'am, no? Yes. Kay amo na siya ang gina-required nila nga color is magamit lang kami white or accent nga blue. First man ka? Dagati, mama na ganit name na ma'am? Ng Harvey Onias sa Domingo Lacson High School, and then Mr. Jose Winston Laria and Ma'am Liza Espanyol together with Sir, at bang yan ay si Sir Ano man nga oras kag tion, Pilio. Yes. Together ang amon nga principal si Ma'am Cheryl Hoson Tondo, principal for sa Domingo Lacson National High School. Yes, so ma'am, amo na ni siya, subong ang ano siya tawag ma'am, ang mga bilog ni siya, may mga lights pa ka man nang wala na, bali daw design na siya namon. Okay. Ito actually na regardo may mga circle yung pala, ano na pina pang-isan na rin. Hindi mo ila circle. Actionary, ang ilas ni ma'am, thank you gina. Nga-design ni Actionary, ang White Christmas, so ang theme subong para sa lights on series sa diri sa may syudad sang Bacolod. So may dito may isa pag Actionary ko nga natap. Katuibi? Actionary? Katuibi, Sel? Actionary? Kaya ko katuibi. Pero okay ako nga audio dira. Okay lang. Okay. Ma'am, thank you so much. Yun naman, may diri isa pag Action Eric, ni canopy. Ay, hindi ba siya canopy, no? Pero sponsor man ni siya. Wala pa galing sa ngalan. Kung kay sino, ni puro white man sa gyapon, no? Nga makita natin sini. Ni siya Eric, na wala para, I don't know kung natapos na, wala kita diri pa mangkutan. Kay sino, ni wala pa man may nakabutang sini nga sponsor Action Eric, no? So, ang ilang sini nga kung makita naton, no? Dogin pang ini ang mga design nila Actionary, kaya ni ka Christmas tree, no? Gin pang puksi-puksi nila, kagin mo niya daw kwadrado, ni siya Actionary, daw box bala nga style, no? Kagti may mga lights dara sila, daw teardrops man nga style, sini nga LED Actionary, kaga sa atubang sila, may LCD ako na daw selling fan, ni gan Actionary ko, ang gin... Para hindi mag-inot Actionary. Para hindi mag-inot. Ganyan. May pasapog na din sila goro. Kasi ganat yung tiyo. Ganyan sa hindi na ginot. Ang
pangamuyoon yung hindi magulan. Laban, yung magulan. Why not to? Why not to, Pao? Wala to. Wala Ay. pa. Mas wala pa nila. Natapos ko kung amo na gini siya. Diba, magulan. Basta magulan na ka magkala short na, hindi man? Magani. Basta pang outdoor mo siguro nga, no? Mana, kung maulanan, kung outdoor, yung film na sinel, ang mga sakit, nga, naging pangbutangan nila plastic, yung pangbutan nila. Gani. Pero dapat din namin, sila sinel, electrical safe, para safe balaw. Correct. Oo, kay subong ang plastic nilaan kung mainitan ni may tendency panigani nga masunog sa reactioneric. No. Buti na ang advice ato sa ila kaga sa subong amo pa nang gina-reactioneric ana pang pasad kaga na pang ubra sa ni sa nga mga sponsor are wala pa ni. Dada kahoy nga wala Christmas light, no? Oo, damo pag tama wala sang Christmas lights ng mga kahoy. Amo nati daw pressure man ang karang papanakod kay bakmakon mag-reactionary kay takod subong. Okay. Yung paktan ng dugay, no? Nga ton nga kalangitan dani taga kinusmoro naman subong nga hapon kay ti wala lang dugay nagapanalit ti baka gid sila panakod subong no kay sunugan ito kagabi kay manong gin pamangkutan ta no nga gin kung pwede pa lang no hindi nila pagtulugan no kung nasa magaga nawan din nila panakod. Ang plaza, sir, may nagatukar mo na Christmas song? Wala siya na rin. Subong wala. Tinay, alam mo sila dakuan, may sound system na da. Kaya lapiyo sound system guro. Tani, subong nga po na dali, mapatukar sila Christmas song na parang ulubra, wala maganahan man ako. Ang gani, wala kami ngaw subong usang ano na kami bunggid o linanggid na rin na magampang mga kabataan sa nga badminton pero subong amo ni oras sa generic do wala pa ko may nabatian nga nagatukar dire. Ang kung kakis radyo man na di lagi na play ang generic mo kundi man music no kung gabi pero ti amo ni oras so wala pag sang music nga mabatian kita dire sa may Bacolod City Public Plaza generic no so oo, kagati. Subong ang nalakat sa nga trapiko diri sa may downtown area generic, no? Slow to moderate. Kagati sa iban pa nga mga areas sini, no? Sa ato na permi dira sa may dalan Araneta, National Highway gid circumferential kagadanan na mo ni oras na generic sa aton nga pag libot, no? Is slow to moderate man ang lakat sini sa trapiko generic, no? Yes, so far nga to na diri nga tempo no sa sambit na kagina magalom-galumon din nga ton nga kalangitan at subong nga hapon kag kaluyan man aksiyonere kay ting subong nga adlaw ni sa aton nga paggalibot diri kag update sa mga positions wala pa man sa may nagluntad no kabay pa wala sang may magluntad nga mga adalagtuan pinya hitabo man kag na record subong nga oras no aksiyonere. So for aksiyonere kami na ang latest update diri sa may syudad sang Bacolod dinhi si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kina Aksyon Seminado reporting live dira sa Bacolod City Public Plaza at amo nang iban nagahingagaw gid. Ang kutob guro na sang na in charge at amo nagahingagaw. May iban ba nga mga kahoy sa plaza nga wala pa mabutangan sang Christmas light. Ang iban may mga Christmas light na. Yung cluster din 61 barangay sa Bacolod mo may ara gid sila nga kahoy nga service sponsor bala. Labot sang mga establishmento komersyal nga may ara mas sa kagulingon nga kahoy nga sila ang maga-design. Kita mo tong kwanto nga may extra kang maestro to sang eskwelahan may ara mas sila gani. Binilugay man sila. Amo na nga gina-fast track na da napadasig na da sa pag-abot sa adlaw sa Domingo dira patagay noon ang switch on na ceremony of lights. Christmas lights ang syudad sa Bacolod. Amo na nga iban nga agaw ginada. Dira na matabo da sa iban nga wala ya. Iban nga kahoy na da kadlagko, katag-as. Alam mo na putson bilog ka Christmas light na magasto na karon. Amot ko may premium na ang ilad ang pagpatigayon sa pagdekora sa Christmas light sa mga kahoy dira no. May hapon dira kay Ibon Butcher and Germany sa Tamyaw yaman niya sa pamilya dira sa may Banwa sang Morsya. Sa kay Laila Anilado para mangleo. Pacheck attendance si
Roby kag si Lubic di La Luna sa barangay 30, no? Christine Minyes Villalobos may hapon da. Kay Roby Argenti di La Luna. May hapon madala kay Annalyn Laurelia Hisura. Kay Rhea May Ladjo o Malumina. Kay Alex Montesa daga monitor man sa ato sila pagpangalaga do. Si Ana Sinoro. Inday Blasa may hapon gid. Kay Donald Langote da sa Laguna ra sa Glio. Ka monitor man sa aton. Evelyn ni Pomoseno kay Bibi Gregorio Yulo kay Nanay Evangelinda. Ka monitor gid sila ni Evelyn Sinaon. Si Violeta Pauna ra man gani o ka monitor man sila ni GBL Lontayaw. Sa ato dira nga mga taxi driver mga miyembro sang Operation Tulong Task Group bala nga monitor sa aton gid. Salamat dira sa nga pagmonitor, no. Mga taxi driver talong-halong na kamo ha sa pagmaniho. Importante nga safe kita nga nagadala sang taxi para nga may kwanta may pasalubong kag maipuli ta sa aton sini nga puluyan. Gid magpadasig laga na hinahinay lang para nga ang safety nimo, ang safety sa imo sini nga pasahero at least sigurado. Pagbalik sa iyo palatuntunan, ang report ni Action Art ay hopon, kag report ni Action ni Dinamoso sa City Hall kag sa Nokpo, ina sa pagparbalik sa Action Night Patrol, sa Action Report after edition, pagkatapos lang sa ito sila importante, dugang pa nga mga pahibalo. This portion is brought to you by HCS Manufacturing Corporation, ISO certified. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary lang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapag-titikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin.
Active mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapo tatugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa inyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Mga report na, gikan sa ito siling nga mapatrola unit reporters. Una-un to report ni Action Art ay hupon gikan sa New Government Center. Outstanding nga mga barangay tanod kag lupong taga-pamayapa sa siyudad sang Bacolod, ginhatagan sang award. Ari si Action Art ay hupon. Line number 2, Action Art may hapon. Ang aton pagpanginbulahan Action Eric sa mga outstanding no nga mga barangay tanod kag lupong taga-pamayapa nga nagbaton sang award o kung na pagkilala kadungan sang patigayon nga ika fourth quarter malanga meeting sang City Peace and Order Council diri sa sulod sang Bacolod. Sa ringin Action Eric, ini nga mga nagdalaog o kung ginpasidunggan nga mga barangay tanods kag lupong taga-pamayapa, sila ning ma-represent kali dito sa regional level. Galing kay siling diri ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran, nga siya ning nag-represent actually in behalf of the mayor sa meeting siya man nag-preside. Siling niya why galing sila ginpalad no kay after diri sang awarding gin-submit ni siyang mga names nila dito pero sa regional level the why sila makalusot Action Eric. Okay. Pero ang namin sinay kay bisan nga after 2 years na nga why matigayon ni activity since ka effective la sa COVID-19 tinabalik sining tuig. Okay. Now nagdaog diri sa sining awarding ang barangay Takuling nga naging best or outstanding barangay tanod sa group category. Ginsundan sa barangay Singkang Airport bilang first runner-up kag Villamonte bilang second runner-up. Sa lupong taga-pamayapa incentive award ang Filisa mo ni ang nagkampiyon no. Ginsundan sa Villamonte kag barangay Granada. So nagtambong sa mong activity sanday Colonel Martir sang BCPO, si Mama Madayag sang DILG, kag tilapag ka mga local officials diri sa sulod sa Bacolod. Portion gila nga, Action Eric sang balayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. This is an annual program of the ILG, not COVID, for more than 2 years. So this year lang sila nag-continue. Outstanding tanod and lupong taga-pamayapa. Only that nga astalan tadi ang aton mga kuandre champions tadi sa regional level o ay sila kalusot. So confirmation ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. So good luck kaganya na ayo ganito ni Vice Mayor Elcid pagi man sa DILG nga kuntani may ara sang mga mahimo balang tikang tika suguan ang mandate ni siya dalam sang Republic Act 71 inang sa local government code nga hindi gali dapat magsubra sa 20 katanod ang pwede nga ma-create sa barangay. Dahil sila niya sa mga dalagko nga mga barangay katulad sang dalagko nga syudad sa Bacolod, para siyang Bacolod, kulang na sa mga barangay Action Eric ang 20 kabilog galing kay amo na siyang nabutang under sa local government code. Sila nga hopefully may mga pagkakambyo ina nga matabo para naman nga matagan chance nga kung masarangan malang mag-hire sa mga barangay pagkabulig pa bilang force multiplier sang kapulisan. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art ay hupon una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat kay Action Art tayo punti bag-o ni nagbalik ka programa sa DILG. Kaya after sa 2 ka tuig nga nakaligad ang pandemic, wala ni sige-sige ang programa sang DILG. Kay yearly ni nga programa sang DILG ang pagkuha sang outstanding barangay tanod kag lupong taga-pamayapa, which is nga mo ni sila ang mag-represent sa report ni Action Art Tayupon sa regional level na. So congratulations sa Takuling kag sa Vista Alegre nga
nga nakakuha sa nauna nga lugar sa Lupon, taga Vista Alegre, sa tanod ti ang barangay Takuling. Gusto nang ambali Vice Mayor dapat madugang-dugangan ang mga tanod to sa mga barangay kay tuod man kung masarangan man lang sa barangay nga mag-atag sa extra incentives da sa mga barangay tanod ta mas mayo man padamo-damoan ta tanod ta sa barangay kay amo man sila todo ang mga serving nga force multiplier mo kita mo may mga bantay bayan kita gani bantay tanod kung may mga okasyon sa Bacolod sila nang serve naton nga mga force multiplier hindi ta magkuha sa mga force multiplier sa iban nga unit kundi ato lang mismo barangay ang aton nga mga tanod amo na imuon nga force multiplier kadako man sa ila sila nga papel kag mapisan man yang aton nga mga tanod nga ara naka-duty sa barangay pagluwas ang iba nga barangay nga ila tanod do ka to hindi mag-obra sa ginapabugal ko yung tanod namon sa barangay Panokoy kay porti kapisan sa tanod namon kag naga-perform gidya bilang mga tanod kita mo dakop gani ang nagasuyo pa krudo pang saipon krudo blag sa kagahon nadakpan sa mga nagarobi namon nga tanod sa barangay Panokoy dalagit sa may Manville Royal Subdivision no baw kurti ang suyo piyasang krudo sa tatlo ka trake pinaplastar ng anom ka kwan ang anom ka container puno gid isa ka container kada ano to obliga nila pila 1,400 magwalo to ka mag-anom to ka container ang isip-isip to ni Police Corporal Genever John Perez mga 8,200 man mo ang anom ka container puno-puno gid dati malas gid siya ubos gid binas siya dati ang amo niya tanod sa barangay Panokoy galibot kagahon anas patan gid dakop pero may isa pa nga naka iskirda dati man guro man imaho bla pero isa nga do amo gid ang nagasuyop-suyop to nga may ara pa sang gadget dalagid siya na kwan gid siya na balda bid gid siya posigido itong tag-iya sang kwan sa tatlo ka tracking da nga nag-parking da sa may area sang sa area sang Manville Royal abaw ti robbery gini ang iya premyo guro kung si Police Corporal Perez pa ti may forcible entry in pagguba itong kandado sa nagalak sa kwan sa ginabutangan krudo ka tracking sila man gani nga grupo ni nga pag-igos bagom gani ni Police Corporal pero sila damo na sila di nga grupo pero may apat na kakaso sa Panokoy may ara na natabo mo galing kay di sila mayo ka kwan ka perform da kag plastar kay amon tano dito kagahon galibot mo nagsanay pa na imong ibang lulumpat na sa porti kataas nga kalog-kalog bla dagan gyapon porti no mo nang ang kwan ang andod taka ko sa papel nila sa pagpaluntad sa tawag nga peace and order situation kay sila niya ang sa mga kwan sila nang serving nga pulis mo malabot kasi may mga police station kita nga naka-cover sa barangay pero sila niya tawag nga barangay police o police barangay nagapangawat sa mga kuano, tablida sa amon, hindi ka porma, anong saka lang, takpan mo. Mga mawakas lang mga panguwa sa mga kabli ni ka kuan, PLDT kag globe, dara sa amon din sila ka kuan, pormada kay pila man kabilog na dakpan namon galing kasi wala pa pasakaan kaso kay wala ebidensya magluwas ang mga flies nga nakuha sila kasi manok saka plus poste mo pinapagsita na sa mga tanod namon dala sa police station muna ka importante kag
kakawan man kakinang lanon sa tanod sa mga barangay ta. Mga tanod bala yung mapisan, kag performer, nan. Muna siling ko, ang amon tanod sa barangay Panokoy, ginapabugal ko na iya. May ara na yung clacking na ila paglibot na yan. Sa amon na barangay. May oras ginayang manugwa sila. Sa tayo, amo na taga alas 2, alauna, alas 12, nagwa kiblas ang aswangaw. Mangawat, Biligad to, may ginlagas man to sila nga mangarnap tani, mangawat tani motor, way mga porma, dalaga ni, di kwan, kakalabili man ang chinilas siya. Tabo na nga gusto ng ambal ni Vice Mayor, President Pamilyara, na dapat patamuan ta barangay Tanod. Di mas kasarang man ang barangay, Sabagay, hindi man nadlagkog ito sweldo sa Tanod, Salo sobra mo na ng 2,000 ang sweldo ka Tanod. Amo na sila ngati, nakabuling na siya sa barangay naton. Nabuligan taman sila, kati ang mga Tanod sa tudod lang. Mga pigado man amo. Amo na mga olos incentives nga mahatag sa aton sining barangay. Bisan gamay lang, pero bisan paano, kapasalamat sila. Kag para sila dako na nga bagay nga nakabuling sila, nakaserbisyo sila sa ila sining nga mga constituent sa ila sini nga mga kabarangay. San paano na-maintain taya ang ginatawag nga peace and order. Pagbalik naton, report naman ni Aksyon Eden Aboso, pagkatapos lang sa ato sini importante, dugang pa nga mga pahibalo. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Kagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. Una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong.
So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors sa Pabalik diri sa balagad this time balikan ta ang report sa to sa lima patrol United Reporters. I-check ta report na actually dira boso lalaking may pilas tuga sa paglabo sa puan patay sa may syudad sang Himamaylan. Ari si Action Edina Boso, line number 2 sa report. Action Edina, may hapon, please come in. Action Eric, may duha na ka person of interest ang Himamaylan PNP sa naglabo kag nagpatay kay Edwin Trestiza, 69 anyos, aga sa Desyembre 1 sa sitio Saisi, Barangay Buena Vista, syudad sang Himamaylan. Sunod kay Police Executive Master Sergeant Ariel Sevilla, isa sa ginatanaw nila rason sang pagpatay kay Trestiza amo ang land conflict bangod sa ila pagpangusisa, madugay na nga may inaway angot sa duta ang biktima sa mga persons of interest. Si Trestiza ang nakaangkon sang nagkalain-lain nga pila sa iya lawas tugas sang pagpanglabo nga mong gintunaan sang iya kamatayon. Sa karon pa dahil pang investigasyon sang kapulisan. Balita lin sa Nokpo ang ka-action niyo, Action Eden Aboso. Unas sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Salamat kid Action Eden Aboso. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. By the way, nagapangimbulahan kita sa mga kapulisan sang station number 7, 4 kag station 2. Porti ang pangharos nila kay kagapon sang drug operation hasta kagabi. Wala untat ang ila sining drug operation nga ginpatigayon. Mo gyapon niya droga sa kuano sa syudad sang Bacolod no, hindi madula dali no. Ang nadakpan nila haling kahapon hasta kagabi mga apat mo. Suma-suma ko na mga 190,000 man ang standard drug price sang 190 ka gramo sang shabu. Pila to 25, 28 kagramos ang shabu. Sige na prepara ng kaso para sa ila buwas. Sigurado ko batuno nila ng ila nga premyo. Ang nadakpan to sa station number 7 dao o station 4 sa Purok Sirisa to sa Barangay 27 kung 57 anyos to lang ang babae nga si Ana Marie Soquinho to. Bawa damo-damo to nakuha siya mga 15 gramos to. Bilis to mga 102,000 man mo. Si Police Major Richie Guig ito ang nagapanguna sa pag-aresto sa babae to. Sumabat man ng Station 7 ang area ni Police Captain Elmer Bonilla. Mga 54,000 mga bilis ang saboto ang recover nila. Mga 8 man to kagramo, titakpa man to nila sa Bangga Mitar sa Barangay Alihis. May man to ka palag si Roberto Sarillo at taga Purok Roadside, Barangay Alihis. Dugay-dugay sumabat pa ng station to. Si Police Captain Paul Vincent Pindon, duwa man tong nasa gipit sa kagabi sa Purok Kagaykay sa Barangay 2. Si Jason Miag Auto kag si Reynold Di Guzman to. Si Miag Auto taga Purok Coca-Cola Barangay 7. Ang upo dya to taga Purok Balungay Barangay Sontri sa Murcia. Lambot pa da siya masuyop lang. Ay, puwerte nga mga tao. May gamay ito, doliman ito kagramo na recover ni Captain Pindon. Mga bilis to, mga 34,000 man. Kaya mo na nga itong kapulisan, may mga untat sang ilakpanay kadruga. Po sila, may mga untat nga baligyanay kadruga. Sigurado ako, yun yung Disyembre niya. Kuha naman ni Guru. Masaka-saka naman ni ang iya sining akwan. Ang iya sining bili. Di more nga may mga okasyon, di more nga mahal man ang shabu, bago gakuha man sila sa okasyon mo. Ang mga maskarato, mahal shabu.
Kining Disyembre naman Pasko kaga New Year. Ati mamahala man ang shabu. Muna nga nga mga otoridad, ang Bacolod City Police Office, ang City Drug Enforcement Unit, ang Philippine Drug Enforcement Unit, IDEA, may man untat nga dinakpanay ang ila. Iti pagkamatuod lang kung maguntat ang pulis tati siguro damo na gidya buang sa Bacolod ni. Damo na gidyang ganing kampanyanay sa pulis dakpanay sa droga. May gabaligya pa. Ano ba diskubrihan mo na ako sa bandakpan na bagong laya sa prisuan ay naka-apply sa plea bargaining agreement. Gani iban under provision. Siling mo tani magbago na sa pangabuhi, bayaan ang bisyo kay agoy. Nagsupog pagid. Kaya ang ilan na tunan sa sunod prisuhan, pagwa ga-level up man. So una silo sa lang, subong bulto na ang ila ginabaligya. Ay purti nga mga tao yan. Huwag gidya kahadlok ka. Namian sila yung magbalik sa presyuhan. Gusto ko lang guro nila magkuhan. Mamaskwa kag man New Year. Kung na gani nga iba nga itong kapulisan na medyo kuha mo nagati, lahini mo. May bilang plea bargaining agreement mo. Kining under provision kay pagwa napasaway yapon. Hindi mo mabago na sa pangabuhi tapusan ba nagabunan pag ko sa mga aswang pa. Pasikot-sikot ang diskarte at tunal man nila kung nakuha man nila sa sulod sa silangang na priso. Magluwas sa iba natin nagbago na gid man pero pwede mo yan maisip sa tudlo mo. Nagabago nga nagagawa sa priso pero laban niya amo sila bilang natin parang abuyan lang pero balik-balik namian sila yan. Namian sila magbalik-balik sa prisuan. Bagay. Libre na kaon mo may gwardya ka pa. Amo na nga ang ibang guro ti daw namian naman lang namian na nga na pagtulong nyo kabudlay iba gatindog ibang gahapa iba barikutot dugangan pa sang kainit agoy lala ko pa to sang una sabi niya ako ya guro ko mapriso ko mapatay ko sa priso ko mapriyaw iyo tarabal pa nga buhi sang priso bla. Gusto mo maglagaw, mang shopping, di ka shopping. Tapos, gusto mo maligo, nga mang swimming ka, dra ka man lang sa sulod, di ka mang kagwa. Pero mapatay na lang ko tayo guro, dra lang ko yung guro mapatay sa presyuan. Ano na gani nga may kugahimo sala, kabudlay mapriso, kabudlay ang pangabuhi sa sulod sa presyuan. Pero iba niya ba, namian niya magbalik-balik. Dakpon mo, diskubrihon mo, ahay, na presyo tungkol sa drugs. Ay, mga ability, Balikata ka to si Patrol, balikata si Action Cell Minardo. Ang natipo naman nga mawalita ni Action Cell, sa Patrol, Action Cell, may hapon, please come back. Action na Rick? Yes? Yes, wala isang may nabaton nga advice o kanabiso ini ang Bacolod City Police Station 5 nga ipaidadom sa psychiatrist o na psychological examination ini ang ginaaligar Action Eric nga suspetsado nga mayayara diferensya nga sa iya sini nga paminsaron ini ang nagsumbag patay Action Eric sa isang tricycle driver. Yes, sa subong Action Eric ginpahayag diri ni Police Captain John Christopher Masangkay nga ang ini ang ginaaligar nga sakit niya sa paminsaron idepensa niya na lang ini sa korte Action Eric no kaya sa subong ginimpo na ni siya sa mga iban pa sini nga mga preso sa Bacolod City Police Station 5 kaysa nagigad again separate lang ini siya anay bangod ginasunod nila ang protocol ni Action Eric no hindi anay pag impon sini ang bag-o dakop nga mga preso sini. Diba siya pag-impon nyo sa sulod presuan sa mga preso station 5 basi kung pinapangulo niya man daw maglamatay da? Amo gani. Pero sa subong Action Eric na ano naman siya, ara naman upod sa iban pa mga preso sini. Pero ang yang magistorya siya okay lang. So nasa kapulisan sini Action Eric, okay gid siya istorya ko. Basi ka pabuang-buang ng guro. Oo, saka ako nag-interview to Liga Action Eric pero do ka tayo gito sa mga sabatin sa akon. Oo, siguro kapoy lang sa
kaga mo nang ginambal kasi ginabot-abot man ikaw kahit hindi man ma-determine sang kapulisan kay mismo sang piskal o kon prosecutor no may-ari gid ini siya diferensya si ini dugang pa ni sa depensa yaman kon Action Eric no kung mato naman sa korte ini ang kaso kay ti homicide ini ang gin-file nga kaso kagad din pasaka man nga complaints ini sang Bacolod City Police Station 5 Action Eric kagad din nagapabilin no nga dira subong nahunong may Bacolod City Police Station 5 ini ang suspetsado nga ti Eusebio Sarana Jr. Kagad Action Eric sa piyak na bahin isa man diri ang gina-aresto no sa Bacolod City Police Station 3 pinaagi sa pag-service niya sang warrant of arrest sa Poroca Santol, Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod. Yung sa diin ni ang suspetsado ang kilala kay Rinaldo Untulan Jr. Rinaldo Untulan Jr. 21 anyos sa ka-salesman kaga residente sang Purok Makawiwili, Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Ini ang nasambit nga mandamiento de arrestation Eric ang gin-issue ni Honorable Leticia Ban Atrigue, ang presiding judge sang MTCC Mamaylon City, Negros Occidental, kag may ara sang bail recommended nga 10,000 pesos. Action Eric amo ina ang natipon nga balita gikan sa patrol. Ini sa Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Salamat kita Action Cell, tato na ang buang tubelang nagsumbag sa tricycle driver to. Ay napatay gito bala. Nasintruan siguro to, sobra pa to sa Manny Pacquiao guro ang nga inumbol ko to tupa siya. Ako napatay siya mo. Taong grasa to. Sila buang tipo sila ni Captain Masangkay hindi man buang. Kaya kati makadeterminar siya na ang kuha lang yung doktor psychiatrist. Sila ni Captain ko hindi naman buang. Kasi nagabot-abot lang guro bla. Kaya inimpol to sa mga priso ho. Hindi ko buang to ba siya pinambumaga ito damo na maklamatay priso sa Solo Station number 5. Ayo. Balik kita pagkatapos lang sa ato sila importante dugang pa nga mga pahibalo. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala
sang sala ang tanan. Dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa Presentation, may nga punta kay Freddy Maala kay Sister Roda Magbanwa, amo man kay Miller Sikinya Cañete. Upod diri sa mga patrol, unit report sa action na palagay ko nga hapon upod kay Action Zel Minardo, back to back kay Action Ninyo Bugina. Hindi na boso ka Action Art ay hupo. Magasunod na ang palatuntunan, Action Balita Evening Edition, upod kay Action An Defensor Lisay. Bantayaman ang pamalaga sa Action Firing Line ni Action Marlon Hinavaya. Sa kalan ni Action Jan Diaz, o naman si Action Eric Magban na kita sa Action Night Patrol, 9:30 to 11. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.